Nagapati ang Iloilo City Legal Office nga masobra 200 ka mga magkahagugma ang nabiktima sang peke nga kasal kasunod sang reklamo nga ginpadangat sa ila opisina. Agosto 29, 2017 sang opisyal nga gindismiss si Judge Ofelia Artuz. Apang apisar nga nahibaluan sini nga wala na ini sang otoridad sa pagkasal, ginpadayon sa gihapon sini ang pag-solemnize sang kasal. Up to 17, 18, sige siya kasal. Mga license dira sa kongahalin sa local civil registrar namon. Dugang pa sang City Legal Officer, posible nga mangin illegitimate ang mga kabataan sa mga ginpahayag ginkasal. Pahanumdum sang abogado sa mga nagaplano nga magpakasal, siguraduhon nga nakakomply sa mga rekisito sa local civil registry, agud hindi magkaproblema sa ulihi. Kung nakwa sing gusto nga may mga seminar kag mga tree planting, okay na ya. Kag dahil nakakwa sing gusto dira nga lisensya nga ginkasalya, birpayanyo dira sa city registrar. Ho. Para mabalaan nyo nga kung valid o kung null and void ang nakasal. Ginahulat na lang sang City Legal Office ang resulta sang investigasyon sang National Bureau of Investigation. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.